nakakuha sa impormasyon ni former Kalusugan Party List Representative Defensor o kung Mike Defensor nga natultulan ang kontrobersyal nga whistleblower nga si Orly Gutesa. Si Gutesa nga anay staff ni Resign ako Bicol Party List Representative Zaldico among surprise witness sa Senate Blue Ribbon Committee nga nag-implicate kay former House Speaker Martin Romualdez sa flood control corruption scandal sang Setyembre 2025. Ang nagdala sa iya sa Senado bilang testigo amo si Senador Dante Marcoleta, apang nauna na nga ginpahayag sang senador nga nagpakilala sa ila sa isa kag isa amo si Defensor. Sa interview naman sang Bombo Radio kay Defensor, iya ginpahayag nga wala sila sang direkta nga komunikasyon apang sa iya uli nga impormasyon na locate na si Gutesa apang hindi sa sigurado kung sa diin ini subong. Ginkumpirma man sila nga may common friend sila ni Gutesa. Rason nga nangin kilala man niya ini kag gin-refer kay Marcoleta nga sang una among chairman sang Senate Blue Ribbon Committee. Matandaan nga matapos sa iya testimonya sa Senado nangin dulaan na si Gutesa. Sa pag-resume sang hearing sang Senate Blue Ribbon na panel sang Lunes, nagpagwa si Senate President Pro Tempore Panfilo Lacson sang show cause order batok sa iya. Nagpaandam ini nga mag-iso sila sang arrest warrant kung wala sang maayo nga paatag kung nga wala gihapon ini nagpakita sa hearing. Meron akong nakuha, kasi hindi ko naman siya nakakausap ng direkta, pero may message akong nakuha lately na parang na-locate na siya, pero hindi ko talaga sigurado if he's still under the custody of the Marines o malaya na siya. Ang maganda naman, syempre boy siya, at ako naman natutuwa doon para sa kanyang pamilya. Nabalian si Representative Mike Defensor.